Ano bala ang dapat naton himuon agud nga hindi pakawatan ang aton mga salakyan? Una, likawan ang magparking sa mga madulom nga lugar. Ikaduha, saraduhon gid ang mga bintana kag puwertahan sang salakyan antes ini bayaan. Likawan man nga magpilin sa mga malahalon kag importante nga dokumento, gamit o kon kwarta sa sulod sa inyo salakyan. Maghalong sa mga tawo nga nagapalapit sa inyo salakyan. Ibakayo sa gilayon ang mga depekto sa inyo salakyan, ilabi na gid ang bintana kag puwertahan. Mas makapaayo kung may ara dashcam o kung alarm system ang inyo salakyan. Hibaluon ang mga hotline numbers sang pinakamalapit nga police station sa inyo lugar agud makapangayop sang gilayon nga pulik kag responde kung kinahanglan. Manginalerto sa tanan nga tion, hindi magtampan. Ini nga pandongdong ginadulog sa inyo sa Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilongpas. Road safety tips, slow moving vehicles, visibility, siguraduhon na nagdana ang kanang mga suga sa atong salakyan, iban pa nga mga accessories nila para sa atong mga husay nga pagyan. Light and music, sa mga nagagamit sa motor, tricycle, at iban, magpapilin sa pinakatao kaninyang sangdalan. Signaling, gamitin gid ang signal lights at please mag-iko o kung magpundo para ma-alerto ang nagasunod ng salakyan. Speed limits, magpadalagan sa nagkakaligo ang kanisiguro para malikawan ang aksidente. At pagkakakonsiderasyon sa iba ng mga motorista para makaiway ang hindi pagtitindihan. Ini nga pahanundong ang gatulong sa Iloilo Police Provincial Office, the whole of the Batangas. Ano bala ang dapat naton himuon agud nga hindi kita mabiktima sa mga kawatan? Una, siguraduhon na permi sarado o kung nakapandak ang inyong mga gate, puwertahan, bintana, ug tanan nga pwede magyang sa mga kawatan. Ilabi na gid antes ninyo bayaan ang inyong panimalan. Ikaduha, likawan nga mag-post sa social media sa inyong mga hilikoton o kung nakapabalo o wala sa tawo nga nabilin sa inyong panimalan. Likawan man ngay pasayang-sayang ang inyong mga malahalon nga pagkita sa buwa sa balay. Mas maayo kung dyan masanag o kung tumasan ka sa palibot ng atong balay. Mas maayo pagit na may naka-install na closer television o kung CCTV sa palibot ng atong balay. Hindi man magpili sa malahalon ng mga pagkabutan sa sulod ng inyong mga salakyan. At ikawan man ang magpuntong permi sa madamo ng mga alahas kung wala man lang ng okasyon. Manginalerto sa tanan nga tion, hindi magkampante. Ibaloon ang mga hotline numbers sa pinagmalapit nga police station sa inyong lugar. Agud makapangayo sa kilayon ulit sa responde kung kinahanglan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sang Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Ano ba na ang dapat naton himuon agud hindi kita mabiktima sa online scam? Una, hindi pag-entertainon ang mga nagapadala sang mensahe gikan sa hindi mo kakilala nga mga individual, text man o kung chat sa imo social media. Likawan man ang mga transaksyon sa mga hindi mo lubos kakilala online. Kag kung ikaw man mahilig mag-shopping online, magamit lamang sa kalihiti mo nga masaligan ng mga online shopping applications. Likawan nga magpadala sang kwarta, pinaagi sa mga online remittance kag online banking, ilabi na gid sa mga dalagko nga kantidad. Likawan man ang mag-post sa social media sa imo manggad agud mapalayo sa mga potential target sa mga online scammer. Mangin alerto sa tanan nga tion, hindi gid magsalig gilayon. Apak, kung ikaw nga biktima na sa mga online scammer, hindi magkahuya ang magbisita sa pinakamalapit na police station para sa nagkakailgong aksyon. Agud na hindi na matugangan pa ng ilang mga biktima. Tandaan, wala sang manuginto kung wala sang nadakainto. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa Iloilo Police Provincial Office, the home of Ilonggo Cops. Almighty God, our most gracious Father, we, the Ilonggo Cops, come before you today to ask for guidance and protection
as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning, good morning, good morning, Iloilo. Welcome na naman diri sa aton sining programa nga nagadulong sa ang balit impormasyon subong man inisyatibo kag proyekto sang inyo sining mga Ilocab. Ang lasang liwan kundi ang Ilonggo Caps on Air. Yari naman kita sa adlaw sining Martes, of course. Sa 21 na sa bulan sang Hulyo, tuig 2026. Yari na kita sa ikatatlo nga Miyerkules or Martes pa lang gali. Kadali sa ginadlaw. Yari pa lang kita sa ikatatlo nga Martes no, sa subong sining nga bulan sa Hulyo. Kadasig lang no. Last ano na gali, ikaduha na kita sa katapusan sining nga Martes for the month of July. At siyempre no, nagkapadulong naman ang bulan sang tigtaladlong or tigiliwe. Bulan sang Agosto. Pero basta sa mapisan sini nga tao way sang tigiliwi or tigulotong, basta mapisan lang kita sa matagadadlaw sini nga tanan. Welcome na diri sa aton sini nga programa. And of course, nagpasalamat man kita no sa kalawan sang Radyo Gyon Santa Barbara. Makaukap kita no every Tuesday alas 10 up to alas 11 sang aga sa aton sini nga programa no gud nga madamo pagid ang malabot sa aton sini nga programa kada Martes. And of course, aton sini nga mga live viewers no nga nagatutok man diri sa aton sini nga program every Tuesday. Diri sa aton sini official Facebook pages ang PNP Iloilo Police Provincial Office, and of course sa Santa Barbara Ogyon page. Kag makita no sa YouTube channel no sang Santa Barbara Ogyon page or Santa Barbara Ogyon no sa DYIS 106.7 FM sa inyo sining mga radyo. Which is makita nyo kita dra live no sa aton sining or sa YouTube channel no sang Radyo Ogyon Santa Barbara. Kag sa aton sining mga live viewers, pwede mo kakadto no sa aton sining comment section. Agod nga mabasahan nato ng inyo sining participation. Kag pagpartisipar no sa aton sining programa no kag sa mga topiko naton nga pagka-discuss sa subong sining adlaw. Speaking of live viewers naton, good morning dira no kay Sir Nino Ciares. Thank you so much for monitoring. And of course, kay Sir Herman or Hermar no si Tao Saloveres. Good morning kino, thank you so much man. Dira sa New Lucena Municipal Police Station. And of course, sa tanan naton sining mga Ilonggo Caps. Nabugo sining probinsya sa Iloilo. Alintara sa 1st District hasta na sa 5th District sa aton sining probinsya. Sagid ka manami nga aga sa aton tanan-tanan. Masako-sako ang tanan sa subong sining Martes. Kaya speaking of masako ng inyo sining mga kapulisan. Yara kita nga mga series of activities no for the month of July sa pagdungan man no sa pagselebrar sa aton sining Police Community Relations Month or 31st PCR month nato no sa subong sining tuig 2026. Nakailirang aton sining activities no sa mga kabanwanan no kag halos sana naton sining mga kabanwanan ang mga may nakaschedule na sining mga activities. And of course no sa other topic pag naton magatag makita no sa mga pila ka mga tips and reminders. Agod nga malikawan nato no nga mabiktima naman nga makawatan kita
siyempre no, kung hindi kita madulaan sa aton sining mga gamit dira kag siyempre sa aton sining mga properties, dapat alerto man kita sa tanan sining oras. So bantayan yung aton sining mga dugang sining mga tips and reminders sa aton sining program. Kag sa tanan nga nagaselebrar sa ila sining birthday sa subong sining adlaw, happy birthday gid sa inyo tanan-tanan. Kag siyempre no, celebrar naton sining birthday dira nga mangin matawhay lang. Chill lang dapat, hindi gid magpatama. Kaya budlay na nga daan no, kung magpatama kita, dapat in moderation lang. Agod nga mangin masadya. Memorable kag siyempre no, agod nga mangin manami ang aton sining birthday. Kag nagalantaw man dira no sinong Francisco Kasumpang Cordero Jr. Nagalantaw sa aton sining program. Thank you so much again. Good morning and God bless IPBO. And of course, ang aton sining Chief Opsen naton no, si Sir Police Captain Ryan Sumorlins. Good morning, sir. Thank you so much for watching. Sa maluyak pa dira mag-comment o kadto lang kadto lang gid no sa aton sining comment section. Sa aton man dira nga mga listeners naton no sa nagapamati no sa Radio Gyo na Santa Barbara. Kadto lang dira na sa aton sining comment section agad nga ma-acknowledge man naton ang inyong sining participation. And of course no, sa Santa Barbara Public Market. Kasi gabong dira nga aton sining program no sa subong siningaga. Good morning sa inyo tanan dira sa ilabi na gino sa aton sining mga vendors. Sa Santa Barbara Public Market no kay tinda no sa subong sining adlaw. And of course no, sa mga nagapamati man dira no sa aton sa radyo. Kadto lang kita muna sa aton sining live or Facebook live naton. Either sa Santa Barbara Ogyon page kamo makadto or research nyo lang no PNP Iloilo Police Provincial Office kay makita nyo kang aton sining live program sa subong siningaga. Speaking of PCR man naton, na kita sa ika-31 ng tuig sa pagselebrar no sang PCR month. Nag-intensify nato na every July kaya nga bulan sang Hulyo gina-consider naton sining PCR month or Police Community Relations month naton. So damo na nakailira ng aton sining mga activities. Alin pa lang sang Hulyo no nakasunod-sunod na dira. Kaga in fact no sa subong no yara ang aton sining timan. As pagpuna sa aton sining Provincial Community Affairs Development Unit Chief. Kag subong man aton sining Assistant Picado. Yara man no sa Banwa sang San Joaquin Iloilo. Magdulong no sa mga or dissemination naton. Nagakandak no sang symposium. Lectures no kaga siyempre mga orientation dra labi na gino sa aton sining mga kabataan no sa mga eskwelahan agod nga ma-inform aton sining mga estudyante no kayari na kita no sa ika 7th weeks or no sa ika 7th week no sa aton sining klase sa aton sining basic education. So intensify nato ng aton sining mga campaign or sa mga kabataan nato no sa mga kabataan. Which is ngayon natawag na sa aton sining project Pagiya. Initiated na sa aton sining Provincial Director sa Iloilo Police Provincial Office. Agod nga magiyahan ng aton sining mga kabataan. Kag sa subong atuig man halos na naton sining mga municipalities ang ginakatuan gino sa aton sining Picado personnel agod nga maka-join no sa mga activities no sa aton sining mga municipal police stations. Lakit na aton sining mga mobile companies agod nga ma-engage kinato no aton sining mga kabataan direkta mismo sa aton sining mga eskwelahan sa aton sining ginahiwat sining lectures agod nga ma-inform ng mga kabataan na sang nagakadapat nila siningay mo kag siyempre no magawad nga makatag man guidance ng aton sining mga orang inyo sining mga kapulisan agod nga makabulig man kita no sa aton sining mga school administrators kag siyempre no sa mga teachers naton dira kag lakit na dira ang mga parents naton no nga pagin secure secure pagin no kag mangin safe ang aton sining mga kabataan. Ay ginatawagan ng safe spaces no, yung mga eskwelahan naton.
Dapat no very safe dira ang aton sini nga mga kabataan. So lakit na dira ang inyo sini nga mga ilukaps ang nagabuligid sa dissemination naton agod nga mangin mahibaluan sa mga kabataan ang ila sini nga dapat nga paghimuon para sa ila sini nga safety and security. And of course kagapon no duwa nga aton sini activity no nga giniwat kagapon kadungan sa sini nga 31st PCR month celebration naton. Dira sa banwasang Zaraga kag subong man diri sa banwasang Santa Barbara. Nagiwat ng aton sini nga mga ilong kukaps sa lectures subong man orientations sa aton sini nga mga estudyante. Kagaysa na dira sa banwasang Zaraga Iloilo. Sa din kanina kabalikat to pe. Dira na sa Zaraga National High School. Dira sa ila sining multipurpose may multipurpose sila no. Sa ila sining multipurpose dira ang or sa building nila kag siyempre aton sa matindis ng mga kabataan kag pati na mga estudyante or rather sa aton sining mga teachers. Nagateno sa sining orientation sa aton or lectures. Dagsubong man dira sa Tagsing Buyo National High School diri sa Banwaman sang Santa Barbara. Giniwat man kita sining lectures and seminars kagapon nga adlaw. Bisis nga aton sining mga resource person. Ginapunahan kino sa aton sining hepe no diri sa Banwasang Santa Barbara Municipal Police Station. Gabalikat Police Captain Rafi Sinieres. Aton sining mga resource person pagid ng mga lecturers naton. Police Chief Master Sergeant Ricky Bachoco and of course Police Master Sergeant Glyza Arellano naga-lecture na about sa teenage pregnancy. Kanami nakasadya sa nga lecture kagapon nga adlaw nagasubong man no, sa anti-bullying. Kaga siyempre no lakit na gina-discuss man no, sa aton sining hepe ang aton sining unified 911 hotline naton. Just in case na kinahanglan ninyo sang bulig gilayon no nga magtawag aton sining 911 hotline naton. Agod ko na kinahanglan nyo dira sang responde or sang inyo sining or tanan dira emergency. Even sunog no kag mga rescue dira. Pwede ka mo katawag sa aton sining 911 unified hotline. And of course sa siniman nga lecture no ginapasalamatan kinaton ang suporta man na sa aton sining mga school administrators naton na ilabi na ginaton sining mga principal. Very supportive man no, sa advocacy no sang inyo sining mga ilukaps. Katapon nga adlaw no si Doc Parinyo ng aton sining principal dira sa Tagsing Buyo National High School. Kagang aton sining mga teachers dira no nga kasadyang diskusyon. Kag very mga kabataan no very supportive and interactive man aton sining mga kabataan kagapon nga adlaw. Masadya no ang ang interaksyon sa aton sining mga resource person or lecturers naton upod ang mga kabataan sa topiko nga gindalasang inyo sining mga kapolisan. Good morning dira no sa kay Ma'am Tata July Provido. Watching naman dira no sa SM City Iloilo. Thank you so much kay Ma'am. And of course kay Sir Rizos Patches dira no na dira sa Banwasang Pututan. Good morning dira sa imo sir. And dira naman sa Banwasang Maasin sa Barangay Trangka Maasin Iloilo. Good morning man dira no kay nang Mary Ann Valentin. Merayan nga ga Sir Erwin Magarso kag Ilonggo Caps. Thank you so much again. So sa mga iban pa dira nung aluyag mag-comment o mag-participate no sa aton sining programa, ato lang sa aton sining mga comment sections. Nasubong man sining adlaw aton sining ginanticified man nga kampanya naton no god nga malikawan naton mabiktima sang robbery no or makawatan kamo dira. So, dapat secure gid no inatanan ng kaupisagid sa aton sining kagalingon man. Amo na bla no antes kita maglakat, antes kita magabiya sa aton sining panimalay, antes man kita magtulog no dapat secure gid ang tanan naton.
mga kagamitan dira, mga properties naton sa aton sining panimalay agod nga mangin manami ang aton sining pagbugtaw. Ay budlay na nga nami tulog mo dira. Pagbugtaw mo ang iligdaan mo ng bilin. Tanan mo nga gamit dira karon ang wala na. Kaya na biktima ka na dira sang mga kabatan. Kaya sa subong nga daan nga chimpo no, kung kasanagon na nami ginitulog, kaya medyo malamig-lamig na aton sini nga chimpo kung kasanagon. Ay siyempre na wala bagyo, wala kung ano man dira nga mga palabuton kita. Kaya subong nga simana no gina-forecast nga mangin manami ang aton sini nga chimpo. So dapat alerto kita no nga before kita magtulog dira. Secure gid no nga sarado ang aton dira nga mga gates. Sarado ang aton sini nga mga bintana, mga pertahan dira. Daga siyempre no, panglak ang dapat nga ilak. Kaya mo na bla no nga kita dira katulog. Tanan gali bukas no. Do open 24 hours ang aton sini nga panimalay. Kaya mo na bla no hindi kita maghatag no sang opportunity no sa aton sini nga mga kauturan nga wise ang ginahimo nga maayo kundi mang target no nga magngawat sa aton sini nga mga panimalay. So na dapat no manginalerto kita all the time. So nakasalalay na no sa aton sini nga kaugalingon man sa aton sini nga panimalay no kung paano naton tipigan no aton sini nga mga panimalay. So dapat alerto kita no kaga siyempre man no kung maglakat naman kita. Plano ka sobra naton isa nga dinali no isa kalipatan kita nga panglak ang aton sining mga bintana. Kapit pa kung wala sang tawo nga aton sining panimalay. So dapat naka-secure tanan no naka-lock dra nga aton or nakapadlock. Aton sining nga mga bintana pertahan kag mga gate naton. Di naton pagsiling nga daw ano lang daw salig lang bala kita. So kung complacent lang kita perme, alam mo na dra no nagahatag kita sang oportunidad sa mga kabatan dra no sa aton sini nga palibot. So mo na bala no nga mo na ka sa krimen. Hindi madayon no ang isa sini ka krimen or hindi mga tawag nga krimen kung wala sang oportunidad makakommit no biskan may motibo biskan may tuyo pa na sila nga mga awat sa aton sini nga panimalay kung nakapadlock dira no secure dira why gid no sang oportunidad no nga maka-penetrate ining mga lain ginawa sini nga mga tawo why sang liwan sing nga tuyo no kung hindi nga pagpamintaha lang sa ila sini nga isig ka pareho manablan no nga hindi magtinguha no magkakwarta kag pangabuhi sang patas napahapos lang bala no sang pinangabulayan sa iban. Pwede na dapat no pagtagaan sang oportunidad no inakangay sini ang mga tao. So, dapat secure lang diyan ang aton sini nga panimalay. Kag kung pwede man lang no kung may mga ano dra no mga CCTV no nga kita pag-install sa aton sini nga panimalay agod nga mangin safe pagid. Ay mga kabataan nga dahan kambal sa katingwa man sila. Tingwa sila yang mamaintaha gali. Hindi nga katingwa nga mga buhi sang patas bala. Ano bala no? Biskan diin na lang subong may kawatan. So dapat halong-halong kita. Ay bahal kani sang ibandre may nag-chat kani sa aton no nga may isa kawatan kani sa Senado kag sa mo na bala no. Dabis kandi lang do no ano kawatan is real. Kaya kawatan is rampan kumbaga bala. So may kakadlaw man kita sa ano no sang nag-PM sa aton. Sabi ko kung ano gina-message sa aton no kali kay ang kawatan ko mas kandinan. So mo na bala no so sa mga ano naman sa mga politiko naman naton nga kawatan. Hindi naton pagdagan sa no during election. Ang tanan nga mga kawatan dapat ikis gid sa aton sini nga mga balota dapat. So muna no going back no sa aton sining topiko sa mga city tips and reminders naton. So muna dapat no tandaan naton no nga mangin na secure dapat ang aton sining properties. Ay mo na blan no nga kapila na ka mga or pila man ka bulan or tinuoy kang aton sining pagpundar. Kung why na naton ginahalungan no pwede no nga kuwaon sa mga kabatan. Just pila lang ka minutes masubo pagidra no kung isa no nga ining mga kabatan ready pa nga magpamatay. Kung isa dalo niya pa pati aton sini nga kabuhi. So, dapat secure lang gid ang aton sini nga mga properties. Ilabi na gid aton sini nga mga panimalay all the time. And of course, tandaan nyo man no, sa aton sining mga kauturan
Kangay sini nga mga emergencies man o kaysa. Importante no naka-save dira no mga hotline numbers ang inyo sini nga mga kapulisan sa aton sini nga mga municipal police stations kag ang pinaka-ideal gid dira no kag pinaka-manami kabisaduhon na nato ng tatlo sini ka numero. Ang 911 lang gid na mo nang dapat nga numero nga ano naton tandaan naton. In case of emergencies ka ngay dira kung pagbugtaw mo wala na bilin gamit mo or balay mo lang bilin tanan nga gamit wala na. So, dapat no dial kita dayon sa 911 agon nga ma-raise up no aton sini nga concern. Kag sa paghatag man sang impormasyon no sa 911 no dapat mangin klaro dira. Kalmado lang no maghatag kita sa mga instructions agad nga ma-note man dira or makopya no sa aton sini nga mga operators ay inyo sini nga mga concern lakit ang inyo sini nga locations agad nga maaksyonan sa gilayon. So, muna importante ang aton sini nga mangin alerto kita sa tanan sini nga oras. And of course, good morning Mandara no sa kay Sir Ricky Batsoko. Udos Ilonggo Caps, thank you so much gid sa pagmonitor. Sa tanan naton sini nga mga live viewers. Thank you so much gid. Napantayan nyo naman buwas no sa aton sini nga programa naman. Alas 11 of the balas 12 naman sang udto. Aton sini nga kape kag balita. Pero nagapasalamat kita no sa subong sini nga segment naton sang Ilonggo Caps on air with Radio Ogyo na Santa Barbara. Samantayan nyo lang no every Tuesday aton sini nga programa. Akon nga mangin updated ka no sa mga balita, impormasyon, kag subong man inisyatibo kag proyekto kag subong man serbisyo sa inyo sini nga mga kapulisan na diri sa probinsya sang Iloilo. At siyempre no aton sini official Facebook pages ang Santa Barbara Ogyon page, kag subong man ang aton sini official FB page sang IPPO, ang PNP Iloilo Police Provincial Office. Sundan nyo kita, follow nyo, kag-share nyo dira nga aton sini nga mga safety tips and reminders. Kag manami pag dira no kung maka-comment ka mo dira or maka-participate ka mo no sa aton sini nga mga comment section. Agod nga mga maka-exchange ka mo dira sa mga ideas. Agod nga pagkita no makabulig pagkita sa nga awareness no sa aton sini nga makotoran. Nga mangin secure and safe no nga aton sini nga pagpangabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan. And of course, i-share nyo man dira no sa inyo sining mga social media. Sabi nyo sa inyo sining mga Facebook dira. Aton sining mga gina-post dira nga mga social media cards, nga mga safety tips and reminders. Binabinagin nyo, pwede nyo man dira i-share no kag subong man i-PM no dira inyo sining mga family, friends and relatives. Lakit na pati ini-miss nyo PM nyo sa mga safety tips and reminders aton. Agod nga mangin aware man sila no sa aton sini nga gina-share pirmi nga mga safety tips and reminders. So, sa tanan naton sini nga mga live viewers, thank you so much gid sa pag-upo ninyo sa aton sini nga programa sa segment naton sa subong adlaw. Yari na kita sa pila na damo na kita nga episode no for this year. And of course, all in all sa 132nd episode na sa aton sini nga programa no with Radio Ogyo na Santa Barbara. Bagong PNP para sa bagong Pilipinas. Serbisyong mabilis, tapat at naramdaman. Ang kalinungan kagtawayan sa aton sining probinsya, obligasyon sang tagsa-tagsa. Nagikan ang ilamang diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kaluan ni Doc Ramiloy. Sa kaluan sa aton Provincial Director Police Colonel Abayani Manuel Razalan. At sa kaluan sa aton Public Information Officer Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Ikaw po ninyo sa subong akin nyo sining mga kabalikat. Sa technical side kabalikat, Staff Sergeant Christopher Tope Dignadice and Patrolman Kenneth Ang. Ako naman ang inyo sining kabalikat. Ako si Staff Sergeant Erwin Magarso. Inyo, masaligan.